ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sakon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa takna alas 6 ang aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Morning Edition diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo, petsa 27, ulihi nga adlaw sa bulan sa Pebrero sa ito 2022.
Kagkaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines sa balita lokal. Senro nagpanawagan sa mga kandidato sa 2022 elections nga ipahanumdum sa supporters nga hindi maglansang sang campaign material sa mga kahoy. Convener sang One Sambayan nagakasubo sa nangin sitwasyon sang supporter ni VP Lenny nga naghaboy sang flyers kay presidential candidate Bongbong Marcos. Mga negosyante sa syudad sa Bacolod ginapakamaayo kung may padalong sa alert level 1 ang syudad sumugod buwas. Live-in partner ni Jonard Esquilla nga ginpatay sa Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City sang Miyerkules, padayon pa nga ginapangita. 3 ka mag-utod gintiro kag ginbuno sang ila tiyo kag ang ila nga tiyo kag pakaisa sa syudad sang Kabangkalan. Sa balita National Vice Presidential Debate nga ginpatigayon kahapon nangin mainit kadungan sa pagpatpat sa pagsiguro sang maritime border sang Pilipinas. Presidential candidate Walden Bello gintawag nga talawit sanday Sara Duterte kag Bongbong Marcos sa hindi pagpakigbahin sa mga debates. Pagpadasig sang pagpanaog sang pondo para sa fuel subsidy sa mga driver, ginaapilar sang LTFRB sa Department of Budget and Management. Samtang sa balita center akon international, Pinoy sa Kiev o Ukraine, handa akon nagpasalig nga hilway ang ilang kahintangan, handa na nga magupod sa masunod nga repatriation program sang gobyerno. Mga refugees nga nagtabok sa Poland nagikan sa Ukraine kasunod sa invasion sa Russia, nagdangat na sa masobra siyang meal. Pila ka Gulf states ginapili nga maghipos angot sa Russian-Ukraine invasion agad nga hindi maapektuhan ang relasyon sa Moscow. Sa balita sa negosyo, pagpasaka sa pleta sa jeep, ginatunan na sang LTFRB. Sa balita sa hinampang, World Junior Bantamweight Champion Jerwin Nkahas nga magahampang sa buong nga Domingo, mapatas na sa record ni boxing legend Flash Elorde kun magadaog. Balita sa entertainment, Hollywood actor kag direktor nga si Sean Penn yara sa Ukraine nagudego dokumentaryo ang Russian invasion. Sa balita espesyal, soldado sa Ukraine ginpalupok ang taytay upod ang kaugalingon agud niya mapungga ng pag-invade sang Russian troops. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang aga. Sa liwat nagahatag kita sang katahuran sa tanan niya nagapamati sa 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo. Sa mga nagalantahong na pamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kon sa audio web streaming sa www.bomboradio.com. Ang official website sa Bombo Radio Philippines ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalye na sang balita upod ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaroon. Kadto na kita sa detalye na sang ato nagapanguna nga balita lokal. Nagpanawagan ang pinuno sang Community Environment and Natural Resources Office sa Bago City sa mga kandidato nga hambala ng ilang mga supporters nga hindi magpag-ilansang sa puno sang kahoy ang ilang mga campaign materials. Sa interview sa Bombo Radio kay Joa Nathaniel Herangaya, nagapadayon na ang pagbaklas ng campaign materials sa ginalansang sa mga puno sang kahoy sa sulod sa Northern Negros Natural Park. Samtang magapakig-angot naman sila sa Department of Public Works and Highways o DPWH para sa ginalansang sa kahoy nga yara sa higad sang National Highway. Suno kay Herangaya, sunlight kag tubig ang kinahanglan sang kahoy kag indi lansang. Suno sa DENR official, may kinamatarong mga kahoy nga mabuhi gani hindi sila dapat paglansangan. Ilabi pa nga wala man sila nagaboto gani dapat nga respetuhon ang mga ini sang kandidato. So karon suno kay Herangaya, hindi patuman kadamo ang ginabaklas nga campaign material sa sulod sang NNNP. Apang ginalauman niya magadamo ang violators kung magsugod na ang campaign period para sa local candidates. Nagalaw naman si Herangaya nga ang kandidato mismo ang maghahatag sang instruction sa iyang mga supporters nga hindi pagilansang sa kahoy ang posters. Suno kay Sandro Head, ini na ang tion agud nga i-criticize sa mga kandidato nga yara sa poster sa kahoy kag hindi sila pagbutohon sa eleksyon. Kung dali, may mga instruction sa ilaman mga tao nga i-avoid lang tali ang paglansang ng poster sa kahoy. Wala man nagabuto ang kahoy, pero nakabuhi na siya. Gasiling kita nga we need oxygen to breathe, mag-absorb ng carbon dioxide. Yet, ginaano ta ito every election, kasi isa tilasan ka ginapasuffer. Ang kabans pagpayag ni Senro Bacolod Bago City Head, Joa Nathaniel Herangaya.
Samtang ginakasubo sang conveners sang One Sambayan na natabo nga ginaligar nga paghaboy sang flyers sang supporter ni Presidential Candidate Vice President Leni Robredo kay Presidential Candidate former Senator Bongbong Marcos sa Caravan City sa tinilitdan nga Miyerkules. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay former Negros Occidental Governor Rafael Coscaluela, ginakasubo sini ang ginhimo sa isa ka supporter ni VP Leni apang nahangpan man sini nga nagaka-out of control ang mga pamatanon. So kay Coscaluela ang natabo ang naghimo man sa dako nga iskandalo. Ginalantaw man sini nga mahimo nga indi hungod ang natabo bangod mahimo nga naglupad o kun nabuy-an lamang ang flyers bangod sa kadamo sang tawo. Nagpanawagan man ini sa mga supporters nga dapat magkampanya lamang sa insakto kag likawan ang kaangay nga buluhaton. Nagpangayo man ini sang pasaylo kay former Senator Bongbong Marcos bangod sa natabo. Nagaapelar man ini sa mga supporters sa pisar nga mayara sa mga issues dapat ipabili ng respeto sa pagpangampanya kag hindi maghimo sa tikang nga makasakit sa isig kapareho. Impahayag man sini nga dapat ang kaangay nga isyu ang gidadiskusyonan sa isa ka committee bangod nagapati ini sa hambalanon nga hindi paghimuon ng mga bagay nga hindi luyag nga himuon man sa imo. Nag-appeal ako nga kung saan pwede likawan na natin ang amunin ng mga aksyon kag makampanya lang paagi sa siling natin in respectful manner. Ang kabahin sa pahayag ni former Negros Occidental Governor Rafael Coscaluela. Ginakabig sa Executive Director sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o MBCCI nga maayong atikang sang gobyerno ang pagpaidalom sa syudad sa Bacolod sa Alert Level 1 status sa COVID-19 sa bulan sang Marso. Sa interview sa Bombo Radyo kay Frank Carbon, ginpahayag sini nga mahalog na ang healthcare facilities kag malapit na lamang malabot ang 100% population sang syudad nga nabakunahan batok sa COVID-19 gani amat-amat naman nga nagagwa ang negosyo. Suno kay Carbon, amat-amat na nga nagaabre ang mga establishmento o kon negosyo nga nagsirado samtang amat-amat naman nga nagadugang sa mga empleyado ang mga ini. Ginpalawig-lawig naman ang business hours bangod sa nagahalog nga mga restrictions. Suno sa iya, nagakaigo gid ang timing sa eleksyon kung sa diin may kwartang mga tawo nga panggastos gani mayara sila sang customers. Ginakabig naman sini nga testing period ang sa karon nga aton bangod ginachekyar kung makagwa ang mga pumuluyo. Gindugang man sini nga dapat ipakita sang gobyerno nga kontrolado nila ang sitwasyon agud nga hindi ang mga ini mahadlok nga magwa. For business sector, mayo ina siya na move sa aton gobyerno. Slowly, dugang na kami empleyado. At ang mga tindahan nga nagsira, amat-amat naman nagbukas. Atong abring, hindi pa full, nagadugang na empleyado. Kag ang ilang business hours, kaya na palawig-lawig naman nila. Ang kabayan sa pagpayag ni MBCCI Chief Executive President Frank Carbon. Aminado ang Provincial Veterinarian sang Negros Occidental nga dako ang posibilidad nga magasaka naman ang presyo sang karne sang manok kag baboy bangod sa giyera sa Ukraine nga nagaproduce sang 1/4 sang trigo sa bilog nga kalibutan. Nagapanguna nga mga produkto nga gina-export sa duha ka mga pungsod ang wheat, soybeans, corn, sunflower seeds kag iban pa nga mga ingredients sa paghimo sang feeds sang baboy kag manok gani ginalauman nga magasaka ang presyo sini kun apektado ang importasyon. Gidakabig man sa biggest exporter sang abono ang pungsod Russia para sa pag-cultivate sa mga nagapanguna nga pananom gani sa tion nga magsaka ang presyo sang abono, magasaka man ang presyo sang agricultural crops. Sa interview sang Bombo Radyo kay Dr. Renante Decena, may bastante nga supply sang karne sang baboy sa Negros Occidental apang nagabaligya man ini sa Luzon nga apektado sang African swine fever. Gidakabalakan sini sang gobyerno dugang ukon ginakabalakan ini sa gobyerno dugang pangatubtob subong wala pa nakabalik sa normal nga presyo ang karne sang baboy kag manok. Aminado naman si Decena nga kinahanglan pasanyugon sang gobyerno probinsyal ang agriculture sector bilang preparasyon sa nagatuhaw nga mga giyera sa iban nga pungsod. Suno kay Decena, nagatutok ang provincial government sa food security bangod may mga factors nga nakaapekto sa food importation. Suno kay Decena, kagamay lang sang budget nga ginahatag sa agricultural sector apang ginatinghuan sang probinsya nga mahatag ang kinahanglanon sa mga farmers agon nga matipigan ang seguridad sa pagkaon. Kasi ang human requirement, compete ang ang sa animal population. Mas una-una na yung food ng tao, no? Mito sa ang tao during war. So instead of animal, so dira ko makita on how America will play a role sini kay ang ilaya grabe sila magpadamo man ilang export
po ilang mga ingredients. Ang kabahin sa pahayag ni Provincial Veterinarian Dr. Redante de Sena. Padayon ang pagpangita sa Bacolod City Police Station 2 sa live-in partner sang biktima agit patay sa gwa sang ilang nga balay sa Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City sang Miyerkules ang gabi. Madumduman nga duha kad mga lalaki ang nagkanto sa balay nanday Jonard Esquilla kung sa diin ginpagwa nila ang live-in partner sini kag gintiro ang biktima sa gwa sa portahan. 4 ka empty shells ang caliber 45 pistol ang na-recover sa crime scene kay nag-agom si Esquilla sang pilas sa kilid kag sa paa. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Junito Pastrana, ang Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 2, ginpaig sini nga ginapangita pa sa mga ini si alias Taba, ang ka-live-in sang biktima agod nga makabulig sa investigasyon sang kaso. Ginpaig man ni Pastrana nga tutukan sa mga ini ang anggulo nga love triangle sa pagpatay kay si Esquilla bangod santo sa ilang nga investigasyon. Malayo man nga iangot ang pagpatay sa biktima sa illegal nga droga apang wala man sa mga ini ginadula nga nagagamit ini sang illegal nga droga samtang malayo man nga maangot ang involvado sa pagbaligya sang illegal nga droga. Siling ko makonsentrate sa love triangle kay yung profile lang mo ng biktima daw kalayo nga kwan mo. Daw kalayo nga droga. Although nga wala namang gina-discount ang possibility nga gagamit. Daw kalayo siguro nga involved sa parang baligyan ko daw. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Junito Pastrana, ang Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Pilason na magtiyo matapos sa ginluthang sa kaginlabo sang ilang mismo nga himata sa sityo sa Isi, Barangay Tanawan, Kabangkalan City, Negros Occidental sang Biyernes. Ang biktima ang kaya kay Michael Mallorca, 46 anyos, may asawa, farmer kag 17 anyos sini nga hinablos. Samtang ang mga suspetsado naman amo ang 3 ka mag-utod nga sanday Jero Mallorca, 29 anyos, single, JR 24 anyos kag 17 anyos nila nga utod nga lunsay mga hinablos man sang biktima. Suno kay Police Master Sergeant Ramonito Regalia, investigador sa Kabangkalan City Police Station, nagalakad papauli ang magtiyo sang hinali na lang nga nag-abot ang 3 ka mga hinablos ni Michael kag pakaisaman sa isa pa ka biktima kag hinali na lang nga ginpadukpan sang armas luthang ni Jero ang iya nga tiyo kung sa diin ini ang naigo sa ibabaw nga bahin sang paa. Samtang intiro man ni JR ang pakaisa sini nga nakaangkon sang samad sa nautuo nga butkon. Kasunod sinigin palapitan naman sang 17 anyos ka suspetsado bitbit ang binangon ng iya tiyo kung sa diin iya man ini nga ginlabo nga nasamaran sa ibabaw kag idalom nga bahin sang iya nawala nga butkon. Nahimo naman nga magpalagyo sa mga biktima gani sila ang nahingagaw dala sa Kabangkalan District Hospital kag nadapatan sa nagakaigo nga pagbulong. Samtang ang 3 sa mga suspetsado ang gilayo naman nga nagpalagyo matapos sang krimen. Suno kay Regalia, may daan na nga kaso ang pamilya sang nakaligad nga mga tinuig kung sa diin ang amay sang 3 ka mga suspetsado ang ginpatay man sa magulang sang 17 anyos nga biktima. Ang magulang sang biktima ang nakahunong na sa presuhan matapos ang iya nga krimen. Sa karon, ginatumod pa sang Kabangkalan City Police Station kung pagtimalos ang motibo sang suspetsado sa pag-atake sa ilang katiyo kag pakaisa. Samtang, ang mga biktima ang nakagwa naman sa ospital bangod minor lang ang naagom nga mga pilas. So kay Regalia, desidido ang pamilya sang minor de edad nga biktima kasubong man sang tiyo ang kasuhan ang 3 nila ka mga himata. Tara na sila sa dalan, gulpi lang ko na nagbuwa ng mga suspitado, mga sanday Jero Mallorca, GR Mallorca, si Jerry Mallorca, bali magulutod, din sila nga 3. Wala sang kunano, Jero Mallorca, gintiro niya ni si Michael Mallorca nga bitima. Nigo siya sa iyang tuong babaw nga parte sang paa. Samtang ang isa naman niya kasuspek nga si GR Mallorca, gintiro niya ang bitima nga si Alem Mallorca. Nigo siya sa iyang tuong kamot. Samtang ang isa naman niya kasuspek nga armado sang binangon, sinulabo niya ni mga Michael. Ang kabayan sa pahayag ni Police Master Sergeant Ramonito Regalia, investigador sa Kabangkalan City Police Station. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, hinali na lang ang ginbuno ang isa ka lalaki nga nagabulig sa pagpreparar para sa kasal sang iya nga abyan sang wala makilala nga persona sa sitio Carbon, Barangay Hilubang, Calatrava, Negros Occidental. Ang biktima ang kilala kay Rabi Mapa, 21 anyos, residente sa sitio Buhusan, Barangay Makasilaw, Calatrava. Suno kay Police Major Lumyaen Lidawan,
Deputy Chief sa Calatrava Municipal Police Station, si Mapa ang nagabulig para sa pagpreparar sang pagkaon sa pre-wedding o kon likod-likod sang iyang abyan, sang hinali na lang nga may nagpalapit sa iya nga persona nga may bitbit nga kutsilyo kag siya ang ginbuno sa makatatlo ka beses sa likod. Gilayon naman nga nagpadagyo ang suspitsado samtang biktima ang gindala sa Calatrava District Hospital padayon sa karon nga nagapaayo. Wala naman natumod asang suspitsado kung sino ang nagbuno sa iya kag bisa ng mga residente sa lugar ang wala man nakakilala diri. Padayon pa sa karon ang investigasyon sa Calatrava Municipal Police Station sa kung sino ang may kahimuan sa krimen. Nagpiprepare lang po itong victim natin sa pre-wedding o yung tawag na likod-likod. Yung friend nila tumutulong sa family ng groom, preparing for food for wedding ceremony. Yung suspect, accordingly, hindi nila kilala. Galing sa unknown direction, armed with bladed weapon, knife, sinaksak po siya sa likod. 3 saksak po yon. Ang kabahan sa pagpayag ni Police Major Lumiain Lidawan, Deputy Chief sa Calatrava Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Magapanumbalik ang Bombo News and Views Morning Edition pagkatapos lamang sang pila ka mga importante nga pahibalo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalent Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga sa gihapon ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag sa liwat, kami inyong mga tagbalita. Bombo, Glorifito Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second. Kagkaroon, kato naman kita sa detalye na sa atong nagapangunang balita national. Nangin mainit ang diskusyon sa tunga sang tatlo vice presidential candidates sa 2022 elections. May tanan sa proposal nga pagsiguro sa maritime borders ang pungsod sa nga ginorganisa nga debate. Akon sa ginorganisa nga debate kahapon, ini ang pagumpisa matapos ang ginterada ni Anay Akbayan Party List Representative Walden Bello, si Senator Francis Pangilinan, kag Senate President Vicente Soto III bangod sa mga proposed foreign policies nga sang nasambit nga mga vice presidential candidates kag sa ilang mga running mates nga nagalinya sa pagpabaskog pasang relasyon sa mga dalagko nga pungsod. Gin-criticize ni Bello si Soto sa aligasyon nga gin-imbitar siniyang Estados Unidos nga magpamatok sa China kadungan sang territorial dispute sa bahin sang West Philippine Sea. Ginpatpat ni Bello nga ginpahayag nanday Soto nga magasulod na lang ang Mutual Defense Treaty o MDT apang panindugan sini nga hindi dapat magsalig sa MDT bangod kinahanglan niya maging independent ang foreign policy sang Pilipinas. Dugang pa sini nga ginapamatukan ang proposal ni Pangilinan nga pagsulod sang Pilipinas sa Quad nga ginabugusan sang US, Australia, Japan kag India. Payag ni Bello nga consistent na si Aquino sa Aquino administration ang pro-US policy kag ini ang ginapadayon lang ni Pangilinan. Parehas naman nga ginpanginwala ni Soto kag Pangilinan ang aligasyon ni Bello. Pahayag ni Pangilinan nga wala sila nakapahayag nga luyag nila nga magsulod sa Quad kag panugyan sini kay Bello nga pamatian liwat ang ilang nga pahayag kag magpabilin sa kun ano ang facts. Samtang ginpanindugan naman ni Soto nga wala siya nakamit lang sa pag-imitar kag wala inin nakahibalo kung sa diyan nakuha ni Bello ang tinaga. Pangindugang man sini nga ang iya nga mga ginpahayag ang para sa kasugtanan o kon sa MDT sa tunga sang Pilipinas kag Estados Unidos. Antes ang argumento ginpahayag ni Pangilinan nga preparado ini nga ipakigbato ang kinamatarong sa exclusive economic zone kag nagpanindugan nga hindi pwede nga mangin sunod-sunuran lang sa China. Patag man sini nga gusto nila nga makig-abyan sa China apang hindi bangod sa abyan sang Pilipinas ang nasambit nga pungsod igahatag ng 500,000 square kilometer nga soberanya kag exclusive economic zone sa China. Dugang pa sini nga ang Coast Guard kag Navy patrols ang dapat nga magbalik sa pag-claim sang teritoryo ng Pilipinas agad nga maprotektahan ang mga mangingisda. Ginpasalig sa mga vice presidential candidates kahapon nga nakahanda na ang mga ini nga magbulos sa pagpamuno sa pungsod sa tion nga ang chief executive ang hindi na makaserve bangod sila ang second in line sa pagka-presidente. Sa debate nga ginpatigayon sang CNN Philippines, ginpahayag ni Anay Akbayan Representative Walden Bello nga nakahanda ini nga mangin presidente sa tion sang emerhensya. Sunod diri isa kadako nga problema ang Marcos Duterte tandem nga kaangay nga hindi luyag magpabati sang ilang nga mga programa sa publiko bangod wala ang mga inisang nakaplastar nga programa. Naibaluan nga si Vice Presidential Candidate Sara Duterte ang wala nagtambong sa debate kahapon, samtang lauman naman nga hindi magtambong si Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos. Sa debate nga natala na subong nga adlaw, pahayag ni Bello nga ang ginapropose ni Duterte amo ang hagna nga nagamando sa military service sa tanan nga 18 anyos o kon sa tanan nga 18 anyos sa pungsod. Naibaluan nga si Bello kag si Duterte ang may una na nga hinunanon na tuhoy sa proposal nga himuon nga mandatory ang military service sa mga Filipino, mapalalaki man o kon babaye. Samtang ginpahayag naman ni
David nga may maathag na ini nga vision sa kung paano magbulig sa tao. Ang Executive Director sa Pro-Life Philippines Foundation na nagpahayag nga batunon sini ang sang bug-os nga tagipusoon ang responsibilidad kung siya ang magadaog bilang Vice Presidente sa 2022 election. So kay David, handom na sang Diyos ang ikaayo sa mga tao apang may mga individual lang nga nagabalabag agud nga hindi ini matabo. Pahayag sini nga mayara na siya sang preparasyon kay nagahulat na lang sang oportunidad. Pahayag naman ni Manny Lopez nga mayara ini sang 10-point socio-economic development kag reform agenda para sa Pilipinas. So diri siya lang ang Vice Presidente nga wala sang official tandem, apang siya ang fully committed sa pagsuporta sa pinakakwalipikado nga presidential candidate nga magaserbe para sa interes kag ikaayo sang mga tao. Pahayag naman ni Senator Kiko Pangilinan nga nakahibalo ini sa kung ano ang ginapangatubang nga kabudlayan sa mga Filipino, partikular na ang mga imol. Promisa ni Pangilinan nga ulit doon, siniyang ikaayo sa mga pigado. Ginlatag naman ni Carlos Serapio ang iya nga 50 years sa advocacy work. Pahayag ni Serapio nakahanda ini nga sa pag-asyum bilang presidente kung may kaangay nga hitabo. Samtang nakafocus naman si Senate President Vicente Soto III sa mabulig sa dekada na sini nga eksperyensya. Pahayag sini nga nakahuman na siya sang consensus sa 23 republics bilang Senate President sa sulod sang halos 4 na katuig. Gani nagasalig ini sa ikasarang ukon sa ikasarang niya eksperyensya kag nagapati ini nga siya ang ubayan sa Ginoo dugang pasang 30 katuig sini nga eksperyensya. Pasag sini nga ang sentro sa iya nga kampanya amo ang katapangan, kakayahan at katapatan. Panindugan sini nga pinaagi sini sila ang sarang makalid by example. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Kagkaroon mga kabombo, ato naman niya katuan ang ato niya balita sa patrol kaupod kay Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton para sa ato niya misa sa subong adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Siya na sa piyak ng linya. Bombo Grace Lynn, please come in. Bombo Zalde, live kita subong sa Our Lady of Candles Parish. Kagaring na kita sa ikawalo nga Domingo sang ordinaryo nga panahon. Ulihi nga Domingo sang bulan, Febrero tuig 2022. Bombo Zalde, subong aton sa may limba, naghahanda na gid sang ilang mga tagsa mga kaugalingon no para sa pagsubot sa Santos nga misa. Subong makita ta diri nga dutay pa lang ang mga utod ta no nga argida sa sulod kag posible magasunod na lang iban samtang nagasugod ang Santos nga misa. Tay kumusta man ang tempo sa subong sagwa Bombo Gracelyn na matawhay man para sa ato niya mga sumilimba kung nagpadulong dira? Yes, ang Uzalde, no? Miyara kita sang manami nga tiyempo. Makita ta na nga nagabutlak na ang adlaw, no? Dirigid sa tubangan sang simbahan. Unlike sang ligad nga mga simana, medyo magalum lang gamay, no? Kag ina-expecta na magtaas pag ini ang butlak sang adlaw, no? Sa amo ni nga temprano oras kay tungod nga manog summer na, no? Tawag nga long day, short night, summer solstice, Bomozalde. Lauman ta pagid naton Bombo Grace no nga mas magainit pagid ang tiyempo, mas magapaang pagid ang aton nga sitwasyon ti magatemprano man ang iban sa pagbugtaw kay temprano pang nagasadag ang kalangitan. Yes, insakto na Bomozalde, no? Pahalumdum lang sa atong mga kulturan kay tungod mainit ang tiyempo ti yari naman kita mo salde sa pag-celebrate no sang tawag ba lang nga Fire Prevention Month no kag nadungan man no kapay pang hindi man naton pagpainito ng aton nga mga ulo mo salde so paagi no pagasimba sa Domingo na mahagan-hagan ang tawag nga kaakig no kung kainit sa imo dira sa imo nga pamalay mo salde. So mo salde makianda na no ang Santos nga misa. Ay Gabalda, Marina Gabalda, Carmen Hencaya, Raimundo and Rita Gabalda, Florencio and Isabel Custodio, Butch Marquez Lim, Jose Pareno, Cathy, Emilio de la Cruz, Rosario Bibauco, Melinde, Celedonio and Lolita Ponchoso, Hendrala, Min Losada, Medi Segotier, An Heraldo Tomasar, Eduardo, Feli Guarte, Bernie Cordero, Prudencio B. Guanizo Jr., Jaldemer Guanizo, Virginia Guanizo, Prudencio Guanizo Sr.,
Vivencia Guanizo, Mariano Datuon, Maria Datuon, Emilio Datuon, Nieto Gallego, Nele Gallego, Cynthia Banayat, Cerita Habilona, kag Fernando Raquinel Jr. Aton man ginaupod ang pagpasalamat sa ating sponsors, ang mga lectors, kag para sa kadlawan nanday Rodolfo Tongson kag Tessie Palama, para sa special intention ni Amy Rose, para sa healing ni Carmen Pareño, Vicenta kag Chad Maapni, kag para sa successful medical board exam ni Mary Dominic Rosales. Agod nga mangin mabinungahon kag makahulugan pagsaulog naton sini nga misa. Iupod naton ang aton panghuna-huna kag palatiagon paagi sa pagpartisipar sa mga salabton kag kalantahon. Palihog magtindog ang tanan kag sugalahon naton ang Ginoo sa persona sang iya ministro Monsignor Felix Pasquin. Ngalan sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Nga kadasig sa aton makakita sang kapaltahan sang iban. Samtang bulag kita sa aton kaugalingon nga kakulangan. Si Jesus nagkari hindi sa paghukom, kag sa pagkondenar sa aton, kundi sa pagbuyok sa aton, sa pag-abyanay agud madala kita niya sa pagkabag-o sang kabuhi. Mga otod, kilalahon nato ang aton mga sala. Agud nga magintakus kita sa pagselebrar sa ining balaan nga mga misteryo. Nagakompesar ako sa Diyos nga sang kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatungbayo. Sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon, sa tanan nga mga anghel sa mga santos, kag sa inyo mga utod, igaampo ninyo ako sa atong Ginoong Dios. Kabahay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sa tanan, kag sa napatawad ang aton mga sala, tuytuyan kita diya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen.
himaya sa Diyos sa kahitahasan.
Mga muyo kita. O Ginoo, tuy-tuyi ang bakat sang kalibutan, kagihatag sa simbahan ang kalipay, kagpagidait sa pag-alagad imo hilway. Ginapangayo naman rin sa imo, paagi kay Kristo imo anak, kagama Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos at tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang kalidad sa pagkarelihiyoso sang isa ka tawo, sarang mapahayag sa kung paano siya maghambal. Ang pagbasa gikan sa libro ni Sira. Uyuga ang ayagan, ang sagbot mabilin. Anuman ang sala sang isa ka tawo, mapahayag kung maghambal siya. Ang hurno nagatilaw sang ubra sang maniniyon. Amuman ang pagamalanay, nagatilaw sang isa ka tawo. Sobong ang bunga sang kahoy, nagapahayag sang talamnan, sa diin ini nagtubo. Amuman ang hamba sang tawo, nagapakita sang iya gilabatyan. Hindi pagdayawa ang isa ka tawo, tubtob mabatian mo siya nga naghambal. Kaya mo ini ang pagtilaw sa mga tao. Ang pulong sang Diyos, salamat sa Diyos. Maayo ang magpasalamat sa imo, O Ginoo. Maayo ang magpasalamat sa imo, O Ginoo. Daw ano kaayo ang magpasalamat sa Ginoo sa pagkanta si pagdayaw sa imo. O Diyos nga labing mataas, sa pagbantala sang imo mapidayuno nga gugma, sa tagsa kaaga, kag sang imo katutom sa tagsa kagabi. Maayo ang magpasalamat sa imo, O Ginoo. Ang matarong magalambo, subong sang palma, magatubo sila subong sang sidro sang Libano. Kaangay sila sang mga kahoy, kagintanong sa balay sang Ginoo, nga nagalambo sa templo sang aton Dios. Maayo ang magpasalamat sa imo, O Ginoo. Nagapamunga pa sa iya katigulangon, kag sa gihapon magalagtom kag mabakod. Nagapakita ini nga ang Ginoo matarong. Wala si kayo sa iya nga akon mga ngapi. Maayo ang magpasalamat sa imo, O Ginoo. Paagi kay Kristo ang sala kag kamatayon na lutos. Kung magsunod kita sa iya, sarang naton madaog ang tanan nga kalautan. Ang pagbasa gikan sa nauna nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Korinto. Mga utod, kung ang pagkamamalatyon masukluban sa pagkadi mamalatyon, kag kung ang mapatay na masukluban sa hindi mapatay na, mangin matuod ang kasulatan nga nagasiling. Ang kamatayon gindaog na. O kamatayon, di na bala ang imo pagdaog. O kamatayon, di na bala ang imo gahom sa pagsakit. Ang gahom sa kamatayon sa pagsakit, nagagikan sa sala. Ang gahom sa sala, nagagikan sa kasuguan. Pero salamat sa Diyos na naghatag sa aton si pagdaog, paagi sa kay Ginoong Jesucristo. Gani inigugma ko nga mga utod, magmalig-on kamo nga hindi malingkang. Magmapisan kamo sa inilukuton para sa Ginoo. Kay nabiluan gid ninyo nga ang inyo pagpangabuntay para sa Ginoo may pulos gid. Ang pulong sang Diyos, salamat sa Diyos. Hindi kita dapat magsunod sa mga giya nga wala nakahibalo kung sa diin sila padulong. Kung itugot naton ang aton pagsunod kay Kristo, magdala inspirasyon sa iban.
Magsiga kamo sa tunga nila, subong sa mga bituon sa kalangitan. Samtang ginatanyag ninyo sa ila ang pulong sang kabuhi. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Si Jesus nagsiling sa iya mga gintoton-an sining palanggiran. Ang isa ka bulag hindi makatuytoy sa isa man ka bulag. Kung himuon niya ini sila nga duha madagdag sa kanal. Wala siyang estudyante nga maglabaw pa sa iya maestro. Pero kung matapos na ang iya kurso, maginsubong na siya sang iya maestro. Nga abala, ginabulalungan mo ang jutay nga puling sa mata sang imo utod, pero wala mo ginasapak ang puling nga daw tablon kadako sa imo kaugalingon nga mata. Paano ang pagkasiling mo sa imo utod? Utod, ipakuha sa ako ng jutay nga puling sa imo mata. Na hindi gani ikaw makakita sang puling sa imo nga daw tablon. Sa limpapaw, kuhaa anay ang puling sa imo tablon kadako sa imo mata, kag dayon makakita kag makuha mo ang jutay nga puling sa mata sang imo utod. Ang maayo nga kahoy wala nagapamunga sing malain nga bunga. Kagang malain nga kahoy wala nagapamunga sing maayo nga bunga. Ang tag sa kakahoy makilala mo sa iya bunga. Wala kamo nagapamuko sang higo sa talumon. Kag wala man kamo nagapamuko sang ubas sa sampinit. Ang maayo nga tawo nagapagwa sang maayo nga butang. Ngayara sa iya tagipusoon. Kagang malain nga tawo nagapagwa sang malain nga mga butang mayara sa iya tagipusoon. Kay kon ano ang sulod sang tagipusoon sang tawo, amo man ini ang iya ginahambal. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Mayong aga sa inyo tanan. Mga kauturan, ang ginahambal diri sa aton amo ang pulong words nga nagakawa sa aton bibig. Kag ang mga pulong nga nagakawa sa aton bibig nagapatimaan kung ano kita nga klase sang tao. Kaya mga tinaga naton nagahalin sa aton tagipusoon mga kauturan. So, ang mga tinaga naton da pareho sang bunga sang kahoy. Kag ang ginadala sang malasahon dere amo nga ang aton nga mga tinaga, mga pulong either makahatag kritisismo, kag kritisismo lang perme,
ukon encouragement, mga kauturan. Sa kritisismo, may isa kabaying tagwa sa iya balay kay mamalaklon. Sakay siya, halin sa iya balay, naglakad siya pagkadto sa paradahan sang tricycle. Pagsaka niya sa tricycle, nagreklamo siya. Ano man ang tricycle mo nga kabaho man siniman? Natingala man ang driver. So sige sila biyahe. Kadto sila sa isa kabalaligyan, nagbakal siya. Reklamo naman siya sa tagdiya sang tiyangge. Na ano man ang tiyangge mo kahigko man sini, kabaho man siniman. Kadto naman siya sa pihak, bakal siya sang karne. Reklamo naman siya dito, na ano man ang baligyan mo diri, kabaho man siniman. So kada sulod siya, reklamo siya, kabaho terme. Nagpauli siya, pagpauli niya, ginuba niya ang iyang smagol, kag nasapwan niya gali ang iyang smagol, nakatapak sang pupo sang kuring. Bisan din sa makadto mabaho. Kakauturan, sige lang siya kritisismo sa iban, pero sa gali ang may diferensya makakauturan. So, ang ginasiling mga kauturan na masaway kita sa iban, pero at the same time, lagtawon man naton ang aton nga kaugalingon. Kay base sa batasang Diyos, mga kauturan, base, may isa ka tinaga, base, ipokrito kita. Kag ginaisagid kasala nga aton dapat likawan kag hinulsulan kung ara sa aton. Karon, bilang bunga sang kahoy ang aton nga bungang aton tinaga, pakahatag man encouragement, mga kauturan. May isa ka bata, 14 anyos ang edad. Imol sila. Dito sa London, nag-start, imol sila. Nag-obra siya sa isa ka-grocery store. Aga pa, dira na siya sa grocery store, panilhig, pagdagnas. Malawig ang iyang obra. Amo ina ang iyang obra. Siling niya kay nanay niya, siling niya, nay, mauntat na lang ako obra. Siling isang nanay, totoo. Wala ka obra, pigado kita. Siling niya, nay, ang ako nga obra, daw wala na ako entusiasmo. Daw wala na ako kabuhi sa akon nga obra. Daw mapatay na ako sang akon nga obra. Ang bata, nasugatan niya isang adlaw, ang iya nga maestro. Siling sang maestro niya, totoo, kamusta ka? Siling niya, sir, bauntat ako obra sa akong ginaobrahan. Nga aman. So, wala din ako kabuhi sa akong nga ginaobrahan. Do kapaluya lang ko perme. Siling sang iya maestro, siling niya, totoo. May great talents ikaw. May great talents ikaw. Hindi ka mag-give up. Mga kauturan, ang tinaga na pagdayaw, pag-affirm, na panawag sina affirmation. Affirmation, gina-affirm. May abilidad ka. To make the long story short, mga kauturan, na-inspire ang bata sa words of encouragement sa iyang maestro. To make the long story short, ini nga bata nahimo nga famous author. Nakasulat siya 80 ka libro and he is well known in the world of literature, mga kauturan. Kung familiar kita, ang ngalan niya si H.G. Wells, mga kauturan. A famous
offer, mga kauturan. Paano siya nag-ayo? Words of encouragement, affirmation. Totoo, may abilidad ka. Mga kauturan, amuman ina, sa ginatawag naton sa mga pamatanon, building up the young. Gina-build up ang aton nga mga young people with words of affirmation and encouragement. May isa ka babae, ang iyang ngalan, si Mariel Anderson. Author man siya, madamo man siyang mga sinulatan. Mariel Anderson. Siling niya, ang nakapa-inspire sa akon, nga mag-develop sang akon abilidad, amo ang apat ka tinaga halin sa kay tatay ko. Halin sa kay tatay ko. Ano ining 4 words nga ginasambit permi ni tatay niya sa iya? Nga nakahatag encouragement, affirmation, tubtub nga nalabot niya ang putok-putukan sang success sa iya nga kabuhi. Ang tinaga amo ini. Of course, you can. Of course, you can. Kung sa aton pa, anak, may ginaobra ka, may project ka, of course you can. Kay eskwela ka, datinguha ka nga mag-amo ning kurso mo, of course you can. Mga parents, katahom, words of encouragement coming from your mouth. Words of encouragement and affirmation halin sa aton mga kauturan to build up our young people, mga kauturan. Deson, ang isa ka coach, famous na coach sa football sa Alabama, mga kauturan. Palangga siya sa iyang mga kabataan, sa iyang mga players. Palangga din siya katama. And champion sila permi sa football. Ano ang mga words nga nagkakawa sa iyang baba? Mga tinaga. Siyempre, mga players mo, may mga sala. Kurikan mo, sawayon mo. Pero not to the point na ma-discourage sila. But i-encourage sila, mga kauturan. Ano ang mga words sining coach nga ini sang Alabama, amo ini mga kauturan. Number 1, if anything goes bad, gatubang siya sa mga players. Kung may malain nga matabo, akon ina. Siya ang coach, gasiling sina. Kung daw hindi mayong hampang naton, akon ina. Ikaduha, kung ang hampang naton maayo, kung maghampang naton maayo, kita ang naghimo sina. Apang kung ang hampang naton nag-champion kita, you did it. Ikaw ang naghimo sina. What an encouragement, mga kauturan. Daw ano kataho, mga kauturan. This is to build up the young, mga kauturan. Amuman sa aton na mga pamatanon dere sa aton nga parokya, sa aton choir, sa aton mga acolytes, makita ninyo sila, please encourage them. Ay totoo kanami, no? Nag-acolyte ka, ay kanami nag-serve ka sa simbahan. Ay totoo kanami, nag-entra ka sa choir. Encourage them. Mga kauturan, this is to build up the young people and to build up our character also. Ang mga tinaga nga nagalin sa aton, dapat magalin sa aton tagipusoon, kag ina daw bunga nga naga-nourish sang aton nga mga isig at tao. So mga kauturan,
Katahom ang hambal pagid sa aton nga pagpangabuhi kinahanglan may 2020 vision kita. Perfect na vision. 2020 vision. Kag ini naghalin sa kay John. Gospel of John 2020. Ano ang nabutang dire? Then the disciples were glad when they saw the Lord. Sa tanan sa aton ginaobra, ang tuluko naton ang Ginoo. We should be glad. Makita naton ang Ginoo sa iya nagahalin ang encouragement, sa iya nagahalin ang words of affirmation, sa iya nagahalin ang sincere hearts naton to build up our parish, to build up our family, to build up our society. Nagato ako sa isa lamang ka Diyos, amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta, sang tanan nga makita kag hindi makita. Nagato ako sa isa ka Ginoo nga si Jesucristo, bugtong anak sang Dios nga ginanak sang amay, sa wala pa ang kalibutan. Dios gikan sa Dios, kasanag gikan sa kasanag. Dios nga matuod gikan sa Dios nga matuod. Ginanak siya wala gintuga. Isa sing kinaugali sa amay. Paagi sa iya ang tanan gintuga. Tungod sa aton nga mga tawo kag tungod sa aton kaluwasan, nanaog siya gikan sa langit. Kaginpanamkon siya ni Maria nga Birhen, sa lalang sang Espiritu Santo kag nahimo nga tawo. Kinlansang siya sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos kaginlubong. Kag nabanhol siya sa ikatlo ka adlaw suno sa kasulatan. Kag nagkayat sa langit, naglingkod sa tuo sang amay. Kag magakari sa liwat nga mahimayaon sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Kag ang iya ginharian wala sing katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga nagikan sa amay kag sa anak, upod sa amay kag sa anak, ginasimba kag ginahimaya siya sing tingog. Naghambal siya paagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa simbahan nga isa, Santa, Katolika kag Apostolika. Nagatuo ako sa isa lamang kabunyag, sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot man ako sa pagkabanhaw sang mga minatay, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ang matununahon gid nga kabalak-an amo ang Dios kag ang iya ginharian, kag siya na ang makahibalo maghatag sa aton sang tanan. Si may bugo sa pagsalig magsiling kita, o Ginoo itugot nga unahon namon pirmi ang imo ginharian kag katarungan. O Ginoo itugot nga unahon namon pirmi ang imo ginharian kag katarungan. Para sa simbahan sa bugos nga kalibutan, ang aton Santo Papa nga si Francisco, ang aton obispo nga si Patricio, ang tanan nga mga obispo kag kaparian, agod manginbuhi sila nga tanda sa maminalakon nga gugma sang Dios sa piya sa mga pagpahingabot at pagpasipala sa ila, mga muyo kita. O Ginoo itugot nga unahon namon pirmi ang imo ginharian kag katarungan. Para sa mga lideres sang kalibutan, ilabi na sa aton pungsod, agod magtalupangod sila sa ikaayo sa katawan, nagintugyan sa ila, ag magdala sa ila sang pagidait, katarungan kakauswagan, mga muyo kita. O Ginoo itugot nga unahon namon pirmi ang imo ginharian kag katarungan. Para sa mga imol kag mga nagakinahanglan, ilabi na ang mga nagaantos tungod sa pandemya sa aton mga katilingban, agod ila mabatyagan ang pagkabalakas ng Diyos sa ila, paagi sa kaalwan sa aton tagipusoon,
mga muyo kita. O Ginoo, itugot nga unahon namon pirmi ang imo ginharian kag katarungan. Para sa atong tanan, agod magtubo kita sa pagkilala sa kaayo sa iban sa aton. Pagkaluoy kag pagangop sa ila, sang sa pagpasipala kag pagkondenar mga muyo kita. O Ginoo, itugot nga unahon namon pirmi ang imo ginharian kag katarungan. Para sa aton mga pinalangga nga nagdaliwan, agod makabuhi na sila sa presensya sang Ginoo sa paghatag sa walay katapusan na pagdayaw sa iya kaayo, mga muyo kita. O Ginoo, itugot nga unahon namon pirmi ang imo ginharian kag katarungan. O Amay, nagasalig kami sa imo kag sa palabuton nga ginaaman mo para sa amon. Pamatii kami sa amon ginapangayo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magtiner sa pagtindog para sa prayer for election 2022. Mga muyo para sa 2022 elections. O Diyos nga amon amay, sa amon paghanda para sa mabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad, ay padala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sa imo mga sugo kag may kinugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Hesus, hatagi sa inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agod sila mga leader. Nagalagad nga magabutang sa kayuhan sang kadaman. Ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos. Labaw sang sa ila personal nga interes. Nagdumala nga alagad nga nagahandom sa matutuod nga pag-alagad kag hindi nga sila ang pag-aalagaran. Nagdumala nga alagad nga may integridad nga kaluoy para sa tanan. O balaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga rauhuna kag kasing-kasing. Agod amon makita sa mathag ang mga kinanglanon sang amon katawan. Ang mga promesa sang mga kandidato ang ilay kasarang sa pagtuman sinitanan. Nga kami magpili sa gusto nga leader nga matuod nga magadumala kag mag-alagad. Leader nga magatuman sa imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Leader nga magayusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bugos nga kahimayaan. Amay, Anak kag Espiritu Santo, ikaw ang Dios sa kabuhi kag pagigugma, ang Ginoo sa tanan nga panahon. Magupod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Nuestra Señora de Candelaria, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami.
Mabuyo ka mo mga uto, nagudamaton sakripisyo, pagabatunon sang Diyos, amay magagagahom sang tanan. Patunolon sa sang kinuang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kaymayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Diyos, maamoramay, ikaw nagahatag sa amon, sang mga butang nga amon inughalad, kag nagabaton sang amon mga dulot, subong, timaan sang amon walay, sang amon pagalagad sa imo, itugot nga ining balaan nga sakripisyo, nga imo ginhimo nga tuburan sang amon, merito mangin lalang man para sa amon pagdangat sang padya nga walay katapusan ginapangayo namon dinhi sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa iyo. Ayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayo na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Diyos. Takos kagangay. Takos kagangay gin magpasalamat kami sa imo santos nga amay kay sa imo nagakabuhi kami nagagiho kag nagapadayon karon bisan ka umalagi pa lamang kami sa sining nga duta. Binabatyag na namon adlaw-adlaw ang mga bunga sa imong gugma kon sa yuron ang paglaom sang walay katapusan nga pagpaskwa kaginatag sa amon sang espiritu nga nagbanhaw kay Jesus salin sa mga menatay. Ganiyo pod sa tanan nga mga angeles nagadayo kami sa imo sing walay untat nga nagasiling. Santos ikaw nga todo Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padalang imo espiritu sa pagpasantos ining mga tulot agud nga mahimo ini para sa amon galawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayon, kaya ginbaton siyang kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay. Karaga pasalamat sa imo kag iyan digin panagtag sa iya mga gintuton-an nga siling. Magkuha kamutanan kag magkaon sini. Kaya niya mga kunlawas nga igatugyan para sa inyo. Subuman, katapos ang parihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagpasalamat liwat. Kag iyan digin palibot sa iya magagintutonan nga nagasiling magkuha kamutanan kag maginom sa sining kalis. Kay niya mang kalis ang akong dugo, ang dugo isang bago kag walay katapusan kagasugtanan. May gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Kanamay ang maganalan sa imong tinapay sa kabuhi ni kaling kaluwasan sa pagsahulog namon sa kadabanan sa pagkamatay kag pagkabanaw sang himo anak
Nagapasalamat man kami sa imo, kay mo kami ginkabi kabagatapos sa pagatubang kapagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ng Espiritu Santo magpahiusa sa hamon, nagaambit sang lawas ng dugo ni Kristo. O ginodong damangin mo simbahan na lapnag sa buga sa kalibutan, siya sa paghigugma. Upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo si Patricio, sa amon Obispo Emerito si Vicente, kag sa tanan nga kaparian. Yung dabang mga sakop sining amon katilingban, nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Yung dumaman ng tanan nga nagkalamatay sa pagkaabiyan, matunal sa pagtanaw sa mamahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga ardiri karon nagatambong, agon mambit na mo ng kabuhi nga walay katapusan, magdayo kang maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen Eloisa ang Diyos, upod kay San Jose iyo esposo, upod sa mga apostoles sa kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga si Hesus Kristo. Pagi sa iya, upod sa iya, pagdira sa iya, gidahatag sa imo, Diyos amay nga makagagahom sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kag sugo sa aton maluluwas kag suno sa iya gintudlo mga muyo kita. Sibay dako nga pagsalig suno sa iya gintudlo sa aton. Gawason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, natagi kami isang pagdait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala, kag paliguna kami. Sa tanan nga mga palaligban sa amta nagapaabot kami isang gulahan nga adlaw, nga amon ginalauman nga magabalik sa Isu Kristo, nga amon manluluwas.
Ganaw sa Kristo ka, nagsiling sa mga apostoles, ang pagdaat kinabilin ko sa inyo, ang akong pagdaat kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdam, hamon mga sala, kundi ang pagtuo sa masimbahan, kagsuno sa maginsiling, at agi siya sa pagdaat at pag-iusa, ikaw nga nagakabuhi ka, nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagdaat sa Ginoo, yara gihapon sa inyo tanan. Nagyaraman sa inyo. Magkatagay kita sa pagidahit sa inyo tanan. Yari, Cordero sang Diyos, managawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan magnadapit sa bangketi sang Cordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puluyan, apang imit lang lamang ang isa ka pulong kag magaayo ang akon kalag. Lawas ni Kristo. Amen. Akto sa espirituhanon nga pagkalawas, Ginoong Jesus, nagatuwa ko nga yara ang matuod sa labing balaan sa sakramento. Ginahigugma ko ikaw, dabaw sa tanan nga mga butang, pag naghandom sa pagbakod sa imo sa akon kalag. Sa siningation, kung ka hindi ko ikaw mapatol sa santos na pagkalawas, magkarikabisan lamang sa espiritual sa pamagi sa akon tagipusoon. Nagapos ko sa imo nga daw kasubong, kamalari ka na sa akon, pagkagahiusa nga akong pupos na paglingon sa imo. Hindi pagsabuti, magpalayo ako sa imo. Amen. Ito ang langit mo, dapat ang ito'y nanunod sa iyo. Bye.
Makamuyo kita. O Diyos, nga maluluyon, ipaambit sa amon ang kabuhi nga walay katapusan. Paagi sining makaluluwas sa sakramento nga nagasagod sa amon, sa sining umalagi nga kinabuhi. Pinapangayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magluod ang tanan para sa pangamuyo sang sinodo. Ang pangamuyo sang Sinodo. Kami nagatindog sa imo, Espiritu Santo, samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga lamang ang nagagiya sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipuson. Tudloe kami sa dalan nga amon dapat agiyan, kag kung paano namon padayunon. Kami mahuyang kagbakat sa sala, hindi pagitugot nga amon ipalunta ang kagamo. Hindi pagitugot nga ang pagkawala sing ibalo. Magdala sa amon sa sayop nga paagi. O kung magdikta sa amon paginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon pag-iusa. Agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Kag hindi maglisa sa dalan sa kamaturan kag katarungan. Tanaan ini among ginapangayo sa imo, ginapangamuyo sa imo, kapadayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tiyon. Sa kaisan, sa amay kag sa anak, sa mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Palihog maglingkod kita sing makadali para sa mga ihibalo. Aton gid ginapasalamatan ang aton sponsor sa sining nga Santos nga Misa. Madamo gid nga salamat. Kag ginapahanomdom ang tanan na magasulod na kita sa panahon sang Kwaresma. Gani sa Miyerkules, March 2, 2022. Amo ang nauna nga adlaw sang panahon sang Kwaresma kag Miyerkules Badles. Adlaw sang pagpuasa kag abstinensya. Mayara kita sing duwa ka misa, alas 6 ang aga kag alas 6 ang gabi. Kag sa March 4, 2022, Biyernes nga adlaw, magasugod naman ang aton Via Crucis sa alas 6 ang gabi. Gani ginapanugyan sa tanan ang pag-aman sang aton tagsa kakaugalingon para sa sining nga tulumanon. Salamat gid kag palihog ipaalinton ini sa tanan naton nga mga kauturan. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Hindi gid kita malipat, Miyerkules Badle, adlaw sang puasa, kag abstinensya. Magsakripisyo gid kita sa tubang sining COVID-19 kag sa palaboton nga eleksyon. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man. Kabay bendisyonan kabawasang Dios nga makagagahom, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga misa maglakat kita sa paggiday. Salamat sa Dios. Palakpakan nato ng Ginoo. Pasimo katawan, o Ginoo, ay aso, alam ka na ba? May kalipay, punod sa paglaw, kalino, ang ginahando. 50 sa dekada, Time check, 39 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sang aga mga kabombo. Good morning and happy Sunday to everyone. Yari na kita sa ika-4 nga Domingo sa bulan sang Pebrero tuig 2022. No, today is February 27. No, sa bulan sang Pebrero, no, ika-4 na nga Domingo kadasig lang, no.
buwas nga adlaw ti Lunes, no, Pebrero 28, so last day sa bulan sa February. Magasulod naman kita sa bulan sang Marso. No? So sa aton drang makulturan ming aga sa inyo tanan, no, kag ari naman kita liwat, maginop na naman kita sang diri sa aton sa inyong number 1 nga radio station diri sa Bacolod, no, ang Bombo Radio Bacolod. So mga kabombo ti aton man to nabatian. Bago lang gid mga natapos nga Santos nga misa sa Our Lady of Candos Parish sa panguna, no, ko na nga nga celebrant subong Domingo si Monsignor Felix Pasquin, mga kabombo, no. Bag-o naman to nga mga topics, no, kun nga mga maayong balita ang gindulong sa aton ni Monsignor Felix Pasquin, no. So sa mga sa mga balita bala, no, mainit bag-o nga mga pulong, no, nga ginahatag sa aton para mabuhi, mabusog, no, kag makabugtaw nga aton nga mga espiritu, o nato nga mga spiritual nga mga intelligence, mga kabombo, no. So sa paagi man mismo sa mo nga mga pulong nga gina-share sa aton ni Monsignor Felix Pasquin, amo na makahatag man sa aton sang inspirasyon kag mangikasogi kita bla, no, sa aton nga adlaw kapag pangabuhi man, mga kabombo, no. So sa aton dira, no, hindi ka mo magkalipat nga kada aga, no, Domingo sang aga 6:30 kHz sa inyo dira nga mga radyo sa atong makuturan dira bing radyo nagapamati, no. Sa lilisuan sa inyong mga radyo dira pangitaon nyo ang sa may bahin sang 6:30 kHz. Kay babatian nyo dira ang live man nga Santos nga misa sa Our Lady of Candos Parish every Sunday morning alas 6:30 sang aga. Tapos may labot sa radyo, mayara bang kita sang Facebook, no, sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod. I-search dira sa search box sang akon sa may sa Facebook, makita nyo na balang may magnifying glass, dira balang ado may nagapalaba na da nga blank space. Type nyo dira, no, ang Bombo Radio Bacolod, no. Kay pag-search nyo, click nyo dira, magwa na da automatically ang Bombo Radio Bacolod nga fan page. Tapos click nyo na lang dira ang like kag ang notification, ma-notify makabuda ako ni follow nyo dira, no, para kamong ma-update kag madulong namon sa inyo ang mga latest updates, no, mga bag-o nga mga impormasyon kag mga bag-o nga mga topics, no, nga mga kakatabo man diri sa aton sa Pilipinas kag sa lokal, no, kag sa bug-os man nga kalibutan. So wala labot sa Facebook, no, may tendency na nga daan kisang Facebook ti affected man, no, do may mga kisa gakapalya man ng Facebook, no, wala labot sa Facebook, may YouTube pagid kita. No, makita nyo dira ang YouTube ti video na ina, no, makita nyo dira ang live streaming, no, sang Bombo Radio Bacolod, especially subong adlaw Domingo, no, ang Santos nga misa man dito sa Our Lady of Candos Parish, no. Click nyo dira sa YouTube ang Bombo Radio Bacolod. Pag-click nyo dira, hindi na lang mo din magkalipat nga mag-subscribe, no. Click nyo dira ang subscribe button, kag click nyo man ang notification bell para kamo ang ma-notify same man sa Facebook, no. Kay mak-click na da, lagting na da sa inyo nga mga Android phones, no, nga may bag-o naman nga gin-post ang Bombo Radio Bacolod. Sige, no, balikan nato ng patrol kaupod sa kay Bombo Grace Lina Lobaton live sa Our Lady of Candos Parish. Bombo Grace Lane, good morning. Please come in. Bombo Andrew, good morning sa liwat, no. Kag-live kita again sa Our Lady of Candos Parish. Kag bag-o lang gid natapos ang aton Santos nga misa. Kag mga kuturan ta, Bombo Andrew, no, nagwa na sa simbahan. Kag ang iban manog-abot pa lang para sa second mass, Bombo Andrew. So karon maging kaupod ta ang aton nga celebrante sa Santos nga misa nga si Monsignor Felix Pasquin para sa dugang nga inspirasyon nga ihatag sa aton, Bombo Andrew, no. Kag nabatian man ang pila ka mga balasahon kag ilabi na gid ang humiliya, no. Kag I'm sure, Bombo Andrew, nga na-inspire naman ang aton sini nga mga kauturan. Okay. So, kamusta, Bombo Grace Lane? Naaral na si Monsignor sa tupad mo? So, wala pa, Bombo Andrew. Nag-ready pa si Monsignor Felix Pasquin, no? Sa hindi madugay, makaupod ta siya.
kag pamatian taman no kung ano ang iya sining additional nga inspiration. So subong samtang nagahulat kita sa Bambo Andrew ti ang tiyempo lain na gidya no. Nagainit na no. Lapit na lang ang summer season, lapit na lang ang Kwaresma. Gani man no. So ti Bombo Gracelyn sa ato ni nga mga kauturan subong kung nakita daan di ka magbago na nga to dring alert level status ti basi bala ang mga activities bala sa simbahan bala nga wala na nato na experiencehan since last year no o kung last 2 years Bombo Gracelyn because nga kita sa COVID-19 pandemic kung mag-downgrade gid man kita if possible no basi bala mabalik na bala ang aton nga mga kinaandan every time magabot bi ang Semana Santa no kung ang Holy Week o kung ang Lenten season Bombo Gracelyn basi magkapatigayan na sila sang mga mga prosesyon kag kung ano pa mga activities every time na ton makit-an kag matanaw sa mga kasimbahanan diri sa aton Bombo Gracelyn. Yes, insakto na Bambo Andrew kita nga mga Katoliko especially ang palasimba gid sa bala Bambo Andrew no. Nahidlaw gini sila sa mga aktibidades sa simbahan ilabi na gid ining nagahilapit nga Kwaresma. So lantawon ta na kay tungod naganubo naman naton sining alert level status sa syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. So hopefully Bambo Andrew nga matigayon no kay hambal mo gani 2 years na. So ang aton sining pagtuo man bala although nga ara man sa gihapon no wala ga kadula but nami pagid Bombo Andrew nga himo ta bala ang mga nakaandan ta kag ang mga pamaagi nga nagadalom pagid ang aton nga pagpati kag ang pagtuo ta Bombo Andrew. Amo ginada no. So amo pinaka-importante Bombo Gracelyn ang aton bala subong spiritual bala no kay do halos man Bombo Gracelyn ang aton nga pag bato sa muni nga pandemic no. So do kano kita Bombo Gracelyn. Yes no. Actually ting ato ning Lenten season tinagahilapit na. April 14, 15, 16 and 17 ni Bombo Gracelyn no. Sa April. Bombo Andrew. Yes, ara na si Father. Ara na si Father Bombo Andrew no. Ari na siya sa tupad ko. Father, good morning. Mayong adlaw no sang Domingo ta. So anong aton sining mensahe sa mga kauturan? Good news gid. Ang pulong sang Dios. Nagahambal ini about words, about mga pulong kag ang mga tinaga nga nagakawa sa aton nga bibig. Nga nagahalin sa aton tagipusoon gapakita kung ano ang karakter sang tawo. So ginapangabay gid diri nga ang aton mga tinaga maghalin sa isa ka tagipusoon nga Dios non. Agud nga kita daw pareho sang kahoy ang mga tinaga gakawa sa aton bibig daw mga bunga nga naganoris sang tawo rather than makapatay sang tawo. So ano buot ang balon sini sa makapatay makapaluya sang iban ng batasan bala nga perme lang kritisismo. Makita naton perme amo ang kalainan. Dapat man gid tuod nga i-point out naton ang kalainan kay nagaafektar ina sang kabuhi naton sa katilingban kag sa panimalay para makurikan. Apang gina-encourage pa kita sa paggamit sang tinaga sang encouragement kag affirmation. Kaya mga tinaga sang encouragement kag affirmation makapasigla, makapapagsik sang tawo kag maka-encourage sa tawo to reach for the realization of their potentials nga mga Diyos nun, nga mga klase sang tao. So ang aton mga tinaga, aton gid nga pagkamahalon, nga mga tinaga gakawa sa aton bibig, words of encouragement and affirmation. Or para sa himaya sang Diyos, kag sa kayuhan sang aton nga pagsinalayo, kag sa aton nga mga relasyon sa isa kag sa isa. Father, insakto ginang ginahambal mo no, labi na gid nagahilapit na ang tiyempo sang Kwaresma. Of course, pagkasuguran na sang Ash Wednesday. Ano ni Father ang plastada? Sa Miyerkules nga ini, March 2, Miyerkules, badlis na. Pagsugod sang panahon sang Kwaresma, panahon sang pagpenitensya, panahon sang pagpamalandong,
sang kasakit sang aton Ginoo. Ang kasakit nga gin-undergo sang Ginoo tanda sang isa lamang kabutang, pagpalangga niya sa aton. Luwason niya kita, sakrifisyuhan niya sang iya kaugalingon para maluwas kita sa sala kag sa kalainan tungod kay palangga kita sang Dios. So amoy na ang aton nga pamalandungan kag inang adlaw sang puasa kag pag abstinensya. Butang balon, parte na sang aton nga pag-deny sang aton nga self, kay ang matuod nga pangabuhi, amo nga selfless kita. So i-practice naton ang aton nga pagka-selfless paagi sa isa pagpuasa kag pag-abstinensya. I-deny naton ang aton kaugalingon sa mga bagay nga nanabian kita apang makapatubo sa aton karakter as a spiritual person. So ina nga mga inadlaw, 40 kadlaw ina, pamalandong, pagpenitensya, lain ang aton sina nga dapat magkambyo ina sang aton nga panimuot, nga magpadalom sang aton nga spirituality, kag sa pagkasumulunod sang aton Ginoong Heso Kristo. Father, hopefully maka-celebrate kita no sang nga tawag siya nga tradisyon sa Kwaresma kay tungod nga nubo naton nga kaso sa COVID-19. Ano ding imo nga mapahayag? Ginahuna kag daw huyog di amo ina nga magbalik na kita sa aton tradisyonal nga mga hilikoton sa Kwaresma. Pareho abi sa pag Istasyon sang Cross, Way of the Cross. Pero nakahibalo kita, nga mangayo anay kita, permiso sa aton barangay, kapitan, sa aton local government unit, sa pagproteher man gyapon sa aton, no? Pero tungod kay naganubo naman ang Omicron o kunang COVID-19, so ini grasya sa aton sa mahal nga Dios kakabay pa nga makabalik kita sa aton mga kinaandan nga religious activities nga makapauswag sang aton spirituality or espirituhanon nga kabuhi pareho sang Way of the Cross, fasting and abstinence, kag mga recollection o kon retreat nga ginapadapuan naton agod sa pagpamalandong. Okay, Father. Thank you gid sa imo nga mensahe kag sa imo dugang nga information regarding sa palaabuton nga Kwaresma. Okay, mayong adlaw sa tanan naton nga kabumbo, Franz Andrew Burgos. Yes, ma'am. Mayong adlaw sa imo, kag sa kay Bumbo Divine Grace, mayong adlaw sa inyo tanan. Good day. Okay, thank you gid, Father. Good day. Ma'am Andrew, so Yes, nabatian Bumbo naton, no? Ang mensahe kag pahibalo naman, no, sa aton sa nga mga kauturan sa palaabuton nga Kwaresma. Okay, well, that's nice, no? Ginahulatan mo lang Bumbo Gracelyn kung ano gid man ni ang executive order, no? Nga kung ano gid man before mag-end ang February. We're hoping lang no kung ano ang desisyon sa aton nga local government unit. At kita na malang niya tanan Bumbo Gracelyn nga mga residente diri sa Bacolod, mag-abide na malang kita no kung ano ni ang posible o kung ng pag-update na diri sa aton nga COVID-19 status o kung ng alert level status diri sa syudad sa Bacolod. We know nga kada isa ti excited man no nga basi maka-alert level 1 kita, pero hagan-hagan lang kita, hinay-hinay lang kita, no? Hindi na ito mapaktan basi kung magkambyo naman ang aton nga sitwasyon kag basi magbalik naman kita sa mataas nga sa isang alert level. So dapat tutukan kag ano gini Bumbo Gracelyn, tun-an gid sang maayo kung magnubo na gid ang aton nga alert level status. Bumbo Gracelyn, salamat gid. Yes, Bombo Andrew. So live kita diri sa Our Lady of Candles Parish. Ini si Bombo Gracelyn Lubaton, nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton live dito sa Our Lady of Candles Parish Kopod sa kay Monsignor Felix Pasquin nga muna aton nga today celebrant, no. Nagdulong man sa aton sa nga maayong balita kag pila ka mga pulong nga aton ni pag ano ni Blano aton nga ipaga-internalize man, no, para sa aton nga kaugalingon kag ma-practice naton, no, starting within this week, no. First day sa ulihing nga semana actually sa February, no, kay gayud magabulag naman kita sa bulan sang Pebrero, magasulod naman kita sa bulan sang Marso, no. So nagamat-amat naman kita, no, nagahilapit na ang adlaw sang Kwaresma.
Time check, 53 minutos na nakaligid sa taknang alas 7 isang aga mga kabombo. Standby ka mo dira. Ito kayo magasugod ng atong nga plantuntunan ang Good Morning Philippines. Sa presente sila, magkanta ko na sa planet mga importante nga mga pahibalo. Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo.